Maayong aga, kag maayong aga gid sa inyo tanan. Abi pila pakanta ng Ginoo. Hallelujah. So ginabi-abi ko gid kamo tanan subong nga aga sa aton nga His Life Ministries 10 a.m. Hiligaynon worship celebration diri sa His Life Ministries Santa Clara Lote, no? Kag subong nga aga nagwa na ang adlaw kag this is a wonderful day to worship the Lord. Amen. Sige. So, pwede ta katindog. Masugod na kita sa aton nga pagsimba sa Ginoo. Bag-o sina, magbasa ko anay, halin sa Salmo 33. Nagahulat kita nga may pagsalig sa Ginoo. Siya ang nagabulig kag nagaprotektar sa aton. Nagakalipay kita tungod sa iya. Kay nagasalig kita sa iya, ang balaan nga Dios. Ginoo kabay pa nga ang imo gugma magpabilin sa amon. Subong nga nagasalig kami sa imo. Amay sa langit, salamat Ginoo sa sining nga higayon nga matib-ong na naman namon ang imong ngalan sa sining nga duog. Sa amon tigipusoon sa sining nga simbahan. Lord, padayuna ang ginahikot nimo sa amon kabuhi. Bag-uha kami, i-transform ang amon kabuhi Ginoo, padulong sa imo. Kag Lord, gapasalamat gid kami Lord God kay ikaw nga amon Dios, amon Ginoo, amon manluluwas. Tanan ini ginahatag namon sa ngalan ni Kristo Jesus nga amon Ginoo. Amen. Masugod kita sa pagsimba. Yehey, magadayaw kita sa Ginoo. Ginoong Dios nga makagagahom sa tanan, makatilingala ang imo binuhatan. Hari isang tanan nga mga nasyon, palakpakan ta ang Ginoo kay siya ang hari isang tanan nga nasyon. Kag ginasimba ta nga Ginoo ari diri subong so magkakalipay kita. Himayaon ta ang ngalan sang Ginoo. Hallelujah. Salamat gid Ginoo. Ari ka gid Lord kag upod ka gid namon subong. Nagahudyak gid ang Ginoo kay nakita niya gid ang mga nawong nyo nga nagakalipay. Hallelujah. Salamat gid Ginoo sa pagluwas sa amon. Salamat gid Ginoo sa pagtatap kag sa pagsapupo mo sa amon. In Jesus name, amen and amen. Hallelujah. Ang Diyos upod Sa aton manluluwas siya. Kita'y ang kalipay, ginbago sang guma. Ang Diyos upod sa aton, manluluwas siya. Kakanta ang Diyos upod sa aton. Yehey, thank you Lord. Kakalipay siya kagabyesta. Hallelujah, thank you Lord. La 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 la. La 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 la. Diyos upod sa aton, manluluwas siya. manluluwas siya. Kakanta ang Diyos upod sa aton. Salamat Ginoo. Kakalipay siya kagabyesta. Hallelujah. Ang Diyos upod sa aton, Manluluwas siya. Salamat Ginoo na ginuwas mo kami. Kita'y akalipay, ginbago sang gugma. Hallelujah. Ang Diyos upod sa aton, manluluwas siya. Kakanta ang Diyos upod sa aton. Kakalipay siya kagabyesta. Hallelujah. La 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 la. La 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 la. Ang Diyos upod sa aton, manluluwas siya. Manluluwas siya. Kakanta ang Diyos upod Sa aton. Kakalipay siya kagabyesta.
sa aton, gaguluhan siya. Gakanta ang Diyos supot sa aton. Kakalipay siya kagapiesta. Oh yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Thank you, Jesus. Kapatuloy ang Kabay sa dalan magsinadya. Kabay justisya manugot na Jesus. Kung kita magpangamuyo, alin kabukiran, hasta sa patagan, amon pagdayaw, labot sa imo, alin kabukiran, hasta sa nasyon, amon kanta, gaupod sa hangin. Sa dulong, samtang kami gahako sa krus, ang duda puno sa imong himaya, parehas ang tubig sa dagat. Hallelujah! Aling kabukiran, hasta kapatagan, amon pagdayaw, labot sa imo, aling kabukiran, hasta sa nasyon, amon kanta, gaupod sa hangin. Hallelujah, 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 magkakanta hallelujah, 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 Halin bukiran, basta kapatagan, amon pagdayaw, labot sa imo, halin bukiran, hasta sa nasyon, amon kanta, gaupod sa hangin, amon kanta, gaupod sa hangin. Palakpakan ta ang Ginoo. Salamat Ginoo. Salamat gid kay ikaw nang kita nagahatag kalipay sa amon mga tagipusoon. Salamat gid Ginoo nga ikaw ang Dios nga dapat gid itibong, dapat gid himayaon, kag dapat gid dayawon. Labing gamhanan nga Ginoo, ikaw lang gid kag wala na sang iban pa. Naamon ginadangpan, naamon ginadalaganan, kag amon ginapanaguan. Salamat gid Ginoo nga sa tanan nagkalatabo, ari kami diri supong. Nagkadayaw sa ngalan nimo kag wala gid kami na ano. Ginprotektaran mo kami, Lord. Ikaw ang amon nga wall of fire kag wala gid sang may makatandog sa amon, Ginoo. Kay pinili mo kami, Ginoo. Salamat Ginoo sang sini nga freedom, sang sini nga pribilehiyo, Ginoo. Nga tungod sang grasya mo, ma-raise din namon ang amon makamot, makasaot kami sa imo, makadayaw kami sa imo, Ginoo. Tungod ang gid sang grasya mo. Gani Ginoo, patunga ka gid Lord, patunga ka gid subong in the midst of your people. Ikaw gid Lord ang magapanghikot sa tagsa-tagsa ka tagipusoon, Lord. Nagaka-cry out sa ngalan nimo, Jesus. Jesus, Jesus. Ikaw lang gid Lord ang amon kinahanglan. Ikaw
Ikaw lang yun, Lord, sa tanan, ang ginapang-agya namon. Ikaw lang yun ang dayawon. And we will testify, ang ini nga mga baba, maga-testify, gid Ginoo, sang ginapang-ubra mo sa amon sa matagadlaw adlaw. Ang ini nga mga baba, Lord, maga-declare sang pagpasalamat sang imo nga kaayo, kag sa imo nga katutom sa amon kabuhi. Di ko matungkadang kadalo sang gugma mo sa tanan nga tiun kaupod ka. Ginakuha mong kasakitan sa tagipusoon. Kabuhi ko ginauyatan mo. Ginpuno sang kabuhi ang kasing-kasing ko. Ikaw akong pader nga kalayo. Balaan gamhanan kakag makatilingala ang himaya nimo. Diri sa luyo mo ako magaanan sining pagsimba sa imo. Di ko matungkadang kadalo Sang gugma mo sa tanan nga tiun kaupod ka. Ginakuha mo ang kasakitan sa tagipusoon. Kabuhi ko ginauyatan mo. Ginpuno sang kabuhi ang kasing-kasing ko. Ikaw akong pader nga kalayo. Balaan gamhanan kakag makatilingala ang himaya nimo. Diri sa luyo mo ako maghahalad sining pagsimba sa imo. Balaan gamhanan kakag makatilingala ang himaya nimo. Diri sa luyo mo ako maghahalad sining pagsimba sa imo. Balaan gamhanan kakag makatilingala ang himaya nimo. Diri sa luyo mo ako maghahalad sining pagsimba sa imo. Pagsimba sa imo. Pagsimba sa imo. Ginasimba ka, O Diyos. Ikaw ang kabuhi. Pagsimba sa imo. Ginasimba ka, O
Magpulok sa imo. Hallelujah. Magahulat sa imo. Kag ang bahon ko inipagdayaw sang katutom mo, O Diyos. Halat ko sa imo, kabuhi ko, na may pagpasalamat sa imo. Kag ang bahon ko ining pagdayaw sang katutom mo, O Diyos. Halat ko sa imo, kabuhi ko, na may pagpasalamat sa imo. Pautang hallelujah. Hallelujah. Ang bahon ko ining pagdayaw sang katutom mo, O Diyos. Halat ko sa imo, kabuhi ko, na may pagpasalamat sa imo. Na may pagpasalamat. Na may pagpasalamat sa imo. Kapasalamat Padayon tay dayaw ang tibuong ang ngalan sang Ginoo, ag mga muyo kita. Father God of all nations, we believe you are kind and your grace never ends. You want the entire world to understand and encounter grace and forgiveness, not only the nation of Israel. So we declare by faith that your church will be deliberate and bold in proclaiming your message of hope to this dying world. We declare by faith that our goal will be to bring glory to your name wherever we go. We declare that we will make disciples from every nation as you enable us, Holy Spirit, and we move in faith and obey your call. We declare in the mighty name of Jesus that the knowledge of God's glory will cover the earth as the waters cover the sea.
and the nation will sing joyfully to the one and true God, the King of Kings and the Lord of Lords, Jesus Christ. This we declare in Jesus' name. yes. Amen and Lakpakan ng Ginoo. amen. Hallelujah. Oo, matuod gid ang Ginoo nga ginadeklarar namon ang iya pagkabalaan, ang iya pagkaginoo, ang iya pagkaayo sa sa sining nga nasyon kag sa bilog nga kalibutan. Lord, nagapasalamat kami subong aga kay ikaw matutom kag matampad. Kung ano ang ginhambal mo, ginatuman mo gid Ginoo. Kag sa sina nagasalig gid kami sa imo. Kag ginauyatan gid namon ang ginhambal mo. Salamat sining aga, tanan ini ginapangayo namon sa ngalan ni Kristo Jesus nga amon Ginoo. Amen. Plakpakan ang Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Sige, maglingkod kita. Hallelujah. Sa liwat, nag-abi-abi ako sa inyo, mayong aga sa tanan, ngari diri, subong sa aton na His Life Ministries, Santa Clara Lote. Welcome, welcome, welcome sa aton nga 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Celebration. Hallelujah. So, ari naman kita subong, ikakatapusan nga Domingo sang Oktubre, no? October 29. Tama? 30. Sorry. 30 na. So, ang aton nga, ang Oktubre tapos na, nagapasulod na kita sa Nobyembre. Kagkabalo ka mo mga utod ka nami, gid nga, ang tanan nga, istoryahan naton, kuha naton nga topic sa sulod sang bulan nga Oktubre, preparasyon ina, para sa pagsulod naton sa Nobyembre, amo nang nga tawag naton nga pagpasalamat. Thanksgiving, plakpakan ng Ginoo. Kasi sino ito mapasalamat? Sa Ginoo. No? Sa iya kaayo, sa iya kanami, sa aton kabuhi. Amen? So, amo nang aton pasalamatan. Pero bago kita magpasalamat, dapat mahibalaan naton kung sino gid siya, kag kung ano siya nga klase sang Dios kag Ginoo. So today ang aton nga topic, no, ang joyfully praising the God of all nations. Buti nga nun, tagaanta siya sang pagdayaw ang aton Diyos sa tanan nga nasyon. Dayawon sa isang bilog nga nasyon, no? Amo ning katapusan nga series sa aton nga pagdayaw nga may kasadya. Okay? So joyful praising. Kuha ini sa Salmo 33 anay. So basahon ta lang Salmo 33. Ang aton nga reference verse, no? Ay amo ning aton nga subtopic for today. Salmo 33. Kabalob la kamo mga utod. Ari ho. Joyfully praising the God of all nations, no? Salmo 33 verse 12 to 15, basahon ko anay ha. Sige in English lang. Blessed is the nation whose God is the Lord, the people he chose for his inheritance. From heaven the Lord looks down and sees all mankind. And from his dwelling place he watches all who live on earth. Ginatanaw niya kita tanan. He who forms the hearts of all, who considers everything they do. Take note bala sa verse 12, no? Ang nabutang dito, blessed is the nation, no? Kung tanaw ninyo ang aton kwarta, aton peso bill, no? From the 1,000 bill down to the, anong pinakanubo ta nga bill? Ano? Hindi. Yung paper. Paper. Ha? 50. May 20 ba no? Okay, i-replace na ang coin. Isla na siya mo sa kuan. For 50 pesos. Nabutang dito sa kuan ko mayara kamo da 1,000. Blessed is the nation whose God is the Lord. Pinagpala ang nasyon na ang Diyos ay ang Panginoon. Muna siya nabutang gina-declare ginato da pariyo man blas ang una sa dollar bills ang US, nabutang nito nila nga, in God we trust. So ginadeklarar mo, pinaagi sa kwarta, nga ang Diyos nato namong Ginoo. So amo nang ginabless kita sa Ginoo. Ako gipati ko na, nga maski ano kakwan sang Pilipinas, ginabless gihapon. Amen? Ay tungod nga ginatibong ta ang ngalan sang Ginoo. Okay? Sige, padayon ta. Mateo
28 verse 18 to 20. Subong nga Sunday ginas culminate naton ang aton nga series kag subong man nga Sunday amo ning ginatawag naton nga Mission Sunday, no? Mission, missio from the Latin word missio ang ginpadala. Missio na sa Latin missions, nakuha ang ngalan nga missions. Ano ni siya? So sa Matthew 28 verse 18 to 20 naghambal ang Ginoo. Si Jesus mismo ha. Verse 18, nagpalapit si Jesus sa ila kag nagsiling, ginhatag sa akon ang tanan nga gahom sa langit kag sa duta. All authority in heaven and on earth. 19, gani kadtuin ninyo ang tanan nga katawhan kag himuon ninyo sila nga akon mga sumulunod. Bautisuhan ninyo sila sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo. 20, tudluin ninyo sila nga tumanon ang tanan nga akon ginsugo sa inyo. Dumdumon ninyong mga nga kaupod ninyo ako permi hasta sa katapusan sang kalibutan. So may ara kita gali misyon mga utod. May assignment kita. Hindi lang ako, kundi kamo man tanan. May assignment kita tanan. Wala sang exempted. May assignment ka bala? Kag imo assignment, ariho, kadtuan naton kuno ang tanan nga katawhan. Subot sing anon sa katawhan, hindi lang sa iban nga nasyon. Although we celebrate Mission Sunday, may mga flags kita nga rin subong sa palibot, nag-represent sa kalibutan sa the whole nations of the world. Pero may assignment mo, kundiin ka lang ang mission of sphere of influence mo. May sa balay ninyo, sa komunidad ninyo, sa parokya ninyo, sa barangay ninyo, sa purok ninyo, sa syudad. Basta kundiin ikaw ginbutang sa Ginoo, imo ina misyon. Sa true ulubrahan nimo, sa opisina nimo, dira ka ginbutang sa Ginoo. Para ano? Ariho, tudloin ninyo sila nga tumanon. Grabe no? Ang una gid nga command sa Ginoo, hindi nga himua ipamatiin nyo ang akong gintudlo, kundi tudloi, teach. Tudloi ang tanan nga tumanon. Tudloi, teach all to obey. Magsunod. Amo nang ang kwan subong. Panakotil. Kay ang tanan, importante sa Ginoo ang obedience, ang pagsunod. Importante gid ang pagtuman. More than anything else. Ginahambal di gani nga I desire mercy not sacrifice, no? Dala na dira tanan ang pag-obey sa iya nga mga tintudlo. So dumdumon ninyo nga kaupod ninyo ako permi hasta sa katapusan sang kalibutan. Dumdumon ta ginaara siya sa aton tupad permi. Especially kung nagapalapnag kita sang mayong balita. Okay? Sige. So duha ka phase ang akon nga mensahe subong. Mission Sunday, pero hindi ko da magdwell kay though I feel may impresyon ng Ginoo sa akon nga may mas manami nga mensahe para sa inyo, no? Tanan-tanan, lain-lain ang audience naton, di ba? So depende sa aton nga level sang pagkilala kag pagtan-aw kag pagkahibalo sa aton nga Ginoo. So subong aga ang aton topic is about the lordship, ang pagkaginoo, ang pagkahari sang aton nga Ginoong Hesukristo. Amen? Oo. Masugod ko sang ginlansang siya sa cross. Ato may cross kita, no? Kay balo-bala ka mo sang ginlansang sa cross. Ara siya nagakabit sa cross. May 3 ka lansang sa ilawas, tiil, kag sa kamot. Bigid sang kaaway. Bigid na Satanas. Napirdi na niya. Napirdi na niya ang Ginoo. Abiyagid siya, expect siya perdi. Ara na siya, patay na siya. Abiyagid perdi. Dira siya nagsala. Dara gid ang pinakadako nga sala sang kalaban. Nga kay bangod kag tungod sa cross, may kadalagan kita. Amen? Hallelujah. Nagin madinalagon kita. Kag pinaagi sina, aton pa kami madinalagon, ang kalibutan subong, ikwan naton i-influensyahan. Pamangkuton ko kamo mga Ginoo, mga utod. Ang kalibutan bala ang naga-influensya sa inyo o kamo ang naga-influensya sa kalibutan? Are you the salt and light of the world?
Amo na ang aton nga pamangkutanon. Sige bro, next. Sang nalansang siya kag may kadalagan siya. Ang cross ari subungo sa Philippos o Philippians 2:10 hambal diri. Agod nga ang tanan nga sa langit kag sa duta, all those are heaven and in earth. Pati ang sa idalom sa even at the underground sa dalom mo sa ganon mga spirito ni nga nahulog magaluhod, all knee will bow, all tongue will confess. Tanan nga dila magakonfesar nga siya ang Ginoo, lordship. Okay, diri na kita masugod. Mga utod, sang ginbaton mo si Jesus Christ nga imo Ginoo kag manluluwas, naghambal ka nga, Lord, ikaw ang akon Dios, akon manluluwas kag akon Ginoo. Ano bala ini ang maghambal ka Ginoo, ano bala ini? Naintindihan bala na ang pagka-Ginoo? Kay tungod nga ginbakal ikaw sang putli kag hamili nga dugo sa aton Dios. Ang imo karon lawas, imo pagkatao indi na imo. Indi na imo. Diri sa Pilipinas, do kabudlay ina nga konsepto kay wala kitaya sa ginatawag nga hari, monarchy bla, king or queen. Sa iban nga nasyon, no, for example sa Thailand may hari sila, sa din pa may hari. Sa England may hari sila. So mahibalaan nila ang konsepto sang hari, no? Ang hari is Lord na mong King and Lord. Ano ining pagkaginoo? Ang butsing anon sang pagkaginoo, under ka sa iya, protection. Under ka sa iya pag tatap. Kung may hari ka bala, kung may Lord ka. So tanan mo nga kinanglanon sa England, kung may Lord ka, may King ka, siya tanan bahala. Sa imo nga pagkaon, imo nga pamilya siya bahala. Galing, may isa ka kondisyon. Dapat magtuman ka sa iya. Mag-obey ka sa ginhambal niya. Amo man sa aton, as Christians, kung ang aton King, si Jesus, King of Kings and Lord of Lords, dapat tumanon ta siya. Patihon ta siya. I-obey ta siya. Kag diri subong, nag-aaway na. May gamay na nga konplekto nga kay hindi pa ta fully, hindi pa ta whole nga nag-submit sa Ginoo. May ara pa kita kung kisa ginapanumdum aton palawas. Ang aton pang gusto, aton desire, ang aton nga pleasure. May mga plano pa kita nga wala ta nahatag sa aton Ginoo. Aton pa plano kung kisa, aton pa gusto. Kag dira ang pagpanglakaton sa isa ka Kristiyano, dira do rubber band bala, nagaunat-unat. Nagakadto kita sa ginarian, pero nagakadto man ta sa kalibutan. Kag dira ang problema. Nga hambal gani. If I am not Lord at all, if I am not Lord of all, I am not Lord at all. Kabati ka mo sina? Kung hindi Ginoo ko ng Diyos sa bilog aspeto sa imong pagkatawo, hindi na siya Lord. For example, Lord, tumanon ta kaya sa tanan-tanan mo nga ginahambal sa akon? Lord, pero sa aspeto sang relationship, kuya bahala, Lord. Mangita kuya sang palangasawon ko. Nga gusto kuya. No? Or maybe sa imong nga planos ka boy, Lord, gusto ko yung magkuha sang policeman be. Mapulis ko ya Lord. Galing ginatawag ka sa Ginoo, mapastor ka kuno. So may konflikto sa imo. Nga galing, ang gusto sang Ginoo dapat naton tumanon. Kay dra naga-arise ang imo kabuhi nga hindi mo ma-live to the fullest. Dra nagapangabudlay kita. May kabudlay. Tungod nga wala sang ang imo nga aspeto hindi na hatag na halad tanan sa Ginoo. Ambal gani, di ba? Ambal sang Romans, no? Offer your bodies as living sacrifice. Ihalad mo kunong kaugalingon mo. Maghalad sang kaugalingon, pareho man blagi na halad mo ang isa ka offering, blagi na sunog na mo. Sang una nga mga inadlaw, ang offering, ginadala mo baka be o ba karneda or mga sheep.
Ginasunog na, buti nga nun sa pagkasunog, wala na ikaw, hindi na ikaw na. Kay ginbakal na ikaw sa Ginoo. Ang imo kabuhi, hindi na imo. Amo na ang buti nga nun sang lordship, pagka Ginoo. Nga pila sa aton ang naghatag sa aton kabuhi, sa aton Ginoo. Nga partial, hindi tanan. Okay? Sige bro, next. Sa Romans, nambal diri, 10:9, nga kung gisugid mo nga si Jesus amo ang Ginoo, no, if you confess with your mouth that Jesus is Lord, konfesar mo kuno, kag nagatuo ka sa imo tagipusoon nga ginmanaw siya, and you believe in your heart, nagapati ka sa imo nga heart, that God resurrected him, na resurrect siya, na banhaw siya sa kamatayon, you will be saved. Kasimple kayo. Kasimple kayo. Galing ho. Pila sa ato na nag-confess sa Ginoo, sa katawhan, nga si Jesus Lord. Sa imo tagipusoon, kay kung hindi mo na siya ma-confess, hindi mo siya mahambal, hindi mo siya mapalapnag, kung hindi matudtuod ang pagpati mo, nga si Jesus is your Lord, is your Ginoo. Mabudlayan ikaw. Okay? Sige bro. And then sa 2 Corinthians 4:5 na hambal diri, wala kami nagawali parte sa amon kaugalingon, kundi parte kay Hesukristo nga siya ang Ginoo. Nagaalagad kami sa inyo para kay Jesus. Nagaalagad kami. No? May isa ko kakilala. Nagatrabaho siya sa hospital. Nagatrabaho siya sa operating room. Mga utod, kung ikaw, nurse ni siya. Sa operating room, mga utod, muna pinakabudlay nga parte sang isa ka hospital. Grabe ang stress. Especially ang mga doktor dira, ang mga surgeons ang naga-opera, grabe ang ilang pagtanaw sa ilalawas, no? Believe na believe. Sometimes may mga tao gid nga mo sina, no? Nga sila ang pinakahari, sila ang nagakuan, ginasinggitan ang mga nurses. Gina-abuse, ginabuyayaw. Because nga stressful kay environment mong, life and death ang ginaatubang nila. So kung ikaw nga nurse, mahina lang ang imong loob. Hindi ka gin magdugay sa operating room. Nag-share sa kaina, sa amon, nga grabe ko nung stress, pero anong hinimo niya? Gin-recognize niya si Jesus, iya nga Lord, iya nga Ginoo. Every time nga ginabusaran siya, ginahambalan sa sang hindi maayo. No, sometimes on the brink of buyayaw na. Pagpuli niya, mahibi na siya sa ilabalay, sa iyang bana. Mahibi siya. Pero afterwards, mangamuyo siya. Kag hambal niya sa iya kagalingon, Lord, ginalansang ko akong kaugalingon upod sa imo sa cross. Ang tanan nga mga buyayaw nga daw mga araw bala, mga araw ng ano ganing araw? Pana. Nga daw pana nga nagtuslok sa akon nga tagipusoon. Matunaw na siya, malusot pakato sa imo cross. Kag ang cross mo ang mahakop sa iya. Ang matunaw sa tana nga arrows. Mga utod ka, ginabla ka mo nga ginbuyayaw. Agi na ka mo nga ginpakanubo ang inyo pagkatawo. Kasakit, no? Kasakit, gid. Gani, pero sa kalibutan, realidad din na. Especially kung nagatrabaho ikaw sa isa ka lugar, nga grabe ang stress. Kag ang mga tao nga aras taas mo, wala man makakilala sa Ginoo. Abusaran ka, buyayawon ka, pakanubuon ka. Anong himuon mo? Mabalos ka? Andaman niya lang nabla. Pagwa karon kay andaman niya lang nabla. Amo bala na kita? Hindi. Ang aton, ang tanan nga pana, nga nagtuslok, ihatag sa cross. Nabayaran na mga utod. Fully paid. Sobra pa. So tanan mo nga heart, nga tanan nga kasakit, sa imo tagipusoon, ihatag sa Ginoo. Amuman ko na, sometimes hindi perpekto ining kalibutan, mga utod. Oo. Damo kagid maguman nga kasakit. Ilabi na kun ang naghambal sa imo, malapit sa imo. No, mo pinakamasakit sa tanan. Dabangkaw na, hindi lang pana, nga nagtuslok sa imo tagipusoon. Anong ginahimo mo? Mapatutoy ka na lang? Mahambal ka lang? Madepresyon na lang ko. No?
Kitagaan isang Ginoo, isang way out. Hambal niya, for my yoke is easy and my burden light. Come to me, all of you who are heavy laden, and I will give you rest. May pagpahuway gali sa Ginoo. All you have to do is to confront, hindi pagpalaguhi. Hindi mag-inom, hindi magpalagaw nga malimtan mo ang imo hurt, hindi. Yan nagid i-confront mo, Lord, nga na-hurt ko man. Tungod sa ginhambal niya, ari mga utod. Ang tanan nga ginhambal sa imo nga malain, nga nagpakanubo sa imo, hindi amo ka sina. It is not who you are. Liwat. Ang tanan nga hambal sang tawo, kung sino man na siya, sa imo, nga nag-hurt sa imo, hindi ikaw na. It is not your identity. Amen? Kung ang identity mo, nakuha mo sa Ginoo, amo na yung identity mo. Nakuha mo? So, ang pagtanaw naton sa aton kaugalingon is not based sa pagtanaw sang tawo sa aton. Liwat. Ang imo pagtanaw sa lawas mo, hindi na base sa pagtanaw sa iban nga tao sa imo. Ay, na siya, kuha na siya. Ay, kahina man na sa iya man. Hindi na mo. Kundi na base ini, kung ano pagtanaw sa Ginoo sa imo. Sige, maybe, may gamay nga sense, no? Nga anahambal niya na, ano lang, maybe siguro in a way or another, na misinterpret niya ang imo batasan. Mahina ni siya. Mga naghihambal siya nga mahina ako man. So, amo na imo yung discover mo. Nga amo ning hambal ya sa akon. Ano ni pagtanaw ya sa akon man. Amo na iya. Pero maghambal ka nga na-hurt gid ko. Kalain sa iyo. Hindi na mo. Amen? So, depende na sa ang aton nga identity is based on what God has done for us. Amen? Nagpakalpatay bala siya. Kasi sino siya napakamatay sa imo? May palanggaya ka. Kagtaas yung pagtanaw ya sa imo. Hindi ang pagtanaw ni mo. Even ang imo pagtanaw sa imo lawas, hindi na amo ang pagtanaw sa Ginoo. Sometimes, aton nga pagtanaw sa lawas, naton sala. Nakuha nyo? Tanawagin mayo, mga utod. Ang pulong, amo ni daga mirror. Mirror? Nagasalamin, naga-espiho sang pagtatao naton. Base sa ginhambal sang Ginoo sa aton. Hindi ang hambal sang tawo o even ang imo opinion sa imo lawas. Nakuha nyo? Gani nga anay hinay na kita, level up sa aton pagtanaw sa aton kaugalingon. Ari ho, anak ikaw sang Diyos. You are a child of God. A son, anong butsing anon sina? Ang bata sang ido, ano tawag? Ang bata sang kuring, ano tawag? Kuring? Kiti. Ano? Ha? Kuting. Ang bata sang karabaw, tinday. Ang bata sang pispis. Ha? Pispis. Ari mga utod. Ang bata sang Diyos. Ang anak sang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Plakpakan tabing Ginoo. Prinsipe ka, prinsesa. Anak ikaw sa Diyos. Amo na, start. Ang iban sa inyo, wala nagapalakpak, hindi real sa ilang anak sa Diyos. Hindi ka happy. Gusto mo anak ka sa anuhaw. Ano yung gusto mo anak ka sa ano? Sa sinsya, sa science, hambal nila, hindi nito matuod, sala ni, halin kita kuno sa hindi sila magbaton kamuya. Wala may gahambal diri ho. Ano ni sila yaman? Anak ka mo sa Diyos. Amen. Plakpakan tang Ginoo. Hindi ka mo naghalin sa amo. Hindi. Sige bro, liwa. Padayon. Wako da, sigsang oras. Wala, sa Juan 20:28, wala kami nagawali parte sa amon kaugalingon, kundi parte kay Jesucristo nga siya ang Ginoo. Hag nagaalagad kami sa inyo para kay Jesus. So tanan naton nga ginahikot, tanan naton nga ginaobra, tanan naton nga ginabuhat para kay Jesus.
Amo pa nga hindi ka maghimo sang malain kung ang imo pagtanaw sa ginaobra mo para kay Jesus. Tod na? Abi si Jesus mapatay tao. Tanaw nyo? Manglibak siya tao. Kung ikaw nagabuhat sina, di wala ka pa nag-aalagad sa matutuod sa Ginoo, sa kay Jesus. Kaya hambal niya, nag-aalagad kami sa inyo para kay Jesus. Nakuha nyo? Ano pa conscious kita sa ginabuhat naton? Nga tanan para sa Ginoo. Amen? Sige bro. Mark 2 verse 28, gani ako nga anak sang tawo, may gahom sa pagsiling kung ano ang husto nga himuon sa adlaw nga inog pahuway, day of rest. No? Ang balnis ni sa Mark 2:28. Ang title nga anak sang tao, Son of Man, nagapertenecer ina kay Jesus Christ, no? Nga gintawag siya anak sang tao, Son of Man, because siya ang nagrepresent sa aton before the Father. Liwat. Ang title nga anak sang tao or Son of Man, ginhatag kay Jesus. Kay siya ang iya life, pure, holy, sinless ang iya kabuhi. Kag siya ang nagrepresent sa aton until sa cross. Kay ginahanglan sang Ginoo nakasala ang tanan. Pinaagi sa sala ni Adan kag ni Eva. May duha gali ka types sang sala ha, ari pamati kamo mga utod. Ang dasin, ang sala, amo ining sala ni Adan kag ni Eva nga napasa sa aton all through the generations. Tanan nga henerasyon ang sala ni Adan napasa na, pasa hasta sa imo. Okay? Galing kay ikaw yan, nagbaton ka kay Jesus nga kabayaran sa imo sala, so ina nga sala nadula na. Accounted na. Quits, nabayaran na, pinagi sa cross. And the other type of sin is your personal sin. Ang imo sala matagadlaw bla. Masandad ka lang da, hindi na hamak gagawa sa baba mo, no? Tun na. Makadanlog ka lang, grabe nga pumayayaw. So, muna yung mga sala naton, everyday na, nabayaran naman agyapon. Bayad na tanan. Bayad tanan. All is paid, no? Hambal gani ang tetelestomai, no? Ha? Telestomai, no? It is finished. May translation pa ng alain. Tetelestai, sorry. Tetelestai. It is paid for. All is paid. Nabayaran na. Amo nang it is finished lang ang translation sa 7 last words. No? But it is finished. Tetelestai. It is paid for. Nabayaran na. Tanan nga sala. Paid in full. Paid in full. Ano pa nga may rest ikaw? May pagpahuway. Sa imo'y likuton. Rest lang. Hindi pagproblemahin ang problema mo ihatag sa Ginoo. Amen? Oo. Next, mga close ta. Kadasig sang oras mga utod. Sa binuhatan, Kapitulo 2, versikulo 36 na hambal diri, gani dapat gid nga may baluan sang tanan, nga Israelenhon, nga ini nga Jesus, nga inyo ginlansang sa krus, amo ang ginpili sang Dios nga mangin Ginoo kag Kristo. Lord and Christ. Amo nubot sing anon sang Christ. Christos, manluluwas, redeemer, no? Pareho na sa Messiah. Ang Christos is Greek. Ang Messiah is Hebrew. Ang meaning is Savior, Redeemer. Amo na, isa lang na ka term. Ang meaning niya Savior. Okay? Anointed one, no? The anointed one. Sige bro. Sa 1 Corinthians 8:6 nambal diri. Pero sa aton may isa lang ka Diyos. Remember, there is only one God. Isa lang gid ang Diyos. Wala na sang lain pa. Pero tatlo ka persona. Nga lain-lain. Pero isa sila. Father, the Father, the Son, Holy Spirit. Tatlo ka persons, but isa lang ka Diyos. Ang aton amay nga naghimo sang tanan nga butang, kag nagkakabuhi kita para sa iya, kag maisagid lang ka Ginoo. So una, ang aton amay nga naghimo sang tanan nga butang, kag nagakabuhi kita para sa iya. So tanan imo kabuhi para na sa amay. Kag may isagid lang ka Ginoo. Sa ka Lord, nga nagasubmit kita tanan nga duko kita.
Nagabow down kita, nagaluhod kita, nagakonpisar kita. Sa muli si Jesus Christ. Paagi sa iya, nahimo ang tanan nga butang, kag paagi man sa iya, nagakabuhi kita subong. Title ang Jesus Christ, hindi na apelyido ang Christ. Hindi na siya apelyido, kundi title, no? Buti nga nun, Messiah or Redeemer or Anointed One. Sige bro, close na kita. So, sa sina, mga utod, ang panumdumon tagid lang, isa ka butang. Ang aton Ginoo, si Jesus, kag aton Dios, si Jesus, aton manluluwas, si Jesus, siya tanan. Kung may ginabatyag ikaw, si Jesus. Kung may problema ka, dapat si Jesus. Tanan nimo nga ginabuhat para kay Jesus. Kaya anong hambal ang hambal sa isa ka lawyer sa kay Jesus? Lord, ano ang kung i-summarize nimo tanan nga laws, tanan nga mga commandments? Ano? So duha lang. Hambal sa Ginoo, Jesus nang hambal, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind. Grabe, no? Paano magpalangga sa bilog mo nga pagkatao sa Ginoo, sa Diyos? Kung i-offer mo tanan no? Ihatag mo tanan sa iya ang ginabuhat mo. And the second one is the same as the first. Ano? Love your neighbor. Buti nga nun sa neighbor, hindi ito yung silingan, yung tupad balay. Although part na sila. Tanan nga nagakinahanglan sang imubulig. No? The Good Samaritan. That is ang neighbor mo. Amen? Nakabalo ka mo sang Good Samaritan? Okay. Sige, Mayo. So, amo na ang neighbor ta. Kung sino ang nagakinahanglan sa imo. Amen? Sige. Magduko ta mga muyo kita. Amay namon sa langit, salamat gid Ginoo sang imo katutom kaayo kag katampad sa amon kabuhi. Salamat sini nga aga sa imo nga pagpaalinton sa amon sa imo pulong. Kaway pa nga ini magatandog sa amon kag magabag-o sa amon, makatransform sa amon Lord, sa amon kinagbuhi nga kami mangin blessing, magin bugay sa iban man. Ini tanan ginapangamoy namon sa ngalan ni Kristo Jesus nga amon Ginoo. Amen. May ara kita video nga ipagwa. Amen. Sige, dali lang yan. Ara, gina-prepare na. Hi everyone, my name is Greg and I'm the National Director of Youth Extreme. Youth Extreme is the youth network of His Life Ministries dedicated to glorify God and make disciples in the campuses. We do this by winning the students, bonding believers, training disciples, and sending leaders. After 2 years of lockdowns, the students are now back to their physical classes. We took this opportunity to once again invade the campuses. We started a campus hangout wave here in Bacolod City into 5 different campuses, namely University of St. Lasang, University of Negros Occidental Recoletos, Colegio San Agustin Bacolod, Riverside College, and Carlos Hilado Memorial State University, Fortune Town. With this endeavor, 41 students received Jesus Christ as their personal Lord and Savior. Praise God for this. Right now, let's hear a testimony from 2 of the students we've reached out during this wave. Hi, I'm Clark Chen from Riverside College campus. I was invited by Venice to join this campus hangout. I have discovered about Jesus Christ, our Savior, and I came to know more about Jesus Christ through the Word or shared
by the speakers and also during small group talkings. I only attended the hangouts ang ika-third na nga week. My experiences open up new feelings and insights. Being able to meet other people, may ara grade 10, senior high school like me, kag syempre mga manang kag manong, which are colleges, even some of them are finished college. Kag also new environment which is not toxic but uplifting. And kag very open gid, pwede gid ka talk about experiences sa life without judgment. Kag it is really fun gid in a way na pwede ka talk and praise God at the same time you can have fun while sharing your life to other people and how God works into your life. To sum up what I've said, my experience sa Hangout is really amazing and great gid to the point na makibot ka na lang na ma-realize mo nga gusto mo i-continue ang insuguran mo na. By November of this year, we will start another wave by bringing the Thankful Jesus 2022, teaching students the art of gratitude in Jesus Christ. In this wave, we will invade the following campuses. In Bacolod, STI West Negros University. In Makati, Rizal Technological University. In Iloilo, West Visayas University. In Sipalay, Central Philippine State University, Sipalay Campus. In Cadiz, Dr. Vicente F. Gustilo Memorial National High School. In Sagay, Sagay National High School. In San Carlos, Central Philippine State University San Carlos Campus. In Manhuyod, Manhuyod National High School. In Dumaguete, Dumaguete National High School, and Negros Oriental State University Main Campus. In Cebu, Lahug National High School and Southwestern University. In Cagayan de Oro, Cagayan de Oro College Senior High School. All in all, we will invade an additional of 13 campuses in Luzon, Visayas, and Mindanao. With this, we would like you to partner with us. We have prepared a second envelope aside from your regular tithes and offerings envelope. Whatever amount you will put there will go directly to our campus missions endeavor. Partner with us in bringing His life to the next generation from the campus to the nations. The Lord bless you and keep you. Amen. Palakpakan ta ang Ginoo. So padayunon ta ang pagtibong sa ngalan sang Ginoo paagi sa paghatag sa aton nga tithes and offering. So may duwada ka envelope. Ang white amo nang para sa aton nga tithes and offering kag ang brown para sa campus ministry sa aton nga youth. So magatindog kita kag pamalandungan ta ang pulong sang Ginoo sa 2 Corinto 8-9. Hambalyan na hibaluan maninyo ang kaayo sang aton Ginoong Hesukristo nga bisan manggaranon siya didto sa langit, nagpakaimol siya diri sa duta, agud nga paagi sa iya kaimolon mangin manggaranon kita. Hallelujah. Salamat Ginoo. So abi wave na aton yung nagatag sa Ginoo, iwagay white ang aton ihatag sa Ginoo kag pasalamatan ang aton Ginoo. Ginoo, dako-dako gid ang amon pagpasalamat kay gintagaan mo kami Lord sang kahigayunan nga makahatag tungod lang gid Ginoo sa imo gina-offer ni namon balik sa imo kay kung anong ara sa amon halin gid ni tanan-tanan sa imo. Ngani Lord gina-acknowledge ka gid namon gamiton mo gid ni Lord para madayaw kag mahimaya ang imo nga ngalan. All these things we pray in Jesus name. Amen and amen. So maghahatag kita sa aton manggaranon nga Ginoo. Yay! Thank you Lord. His love endures Endures forever. His love endures forever. His love endures forever. His love endures forever. Sing praise, sing praise, sing praise.
strong. Forever God is with us, forever and ever. Forever God is faithful, forever God is strong. Forever God is with us, forever and ever, forever. Our heart, our desire is to see the nations worship. Our cry, our prayer is to sing your praise to the ends of the earth, that with one mighty voice every tribe and tongue rejoices. Our heart, our desire is to see the nations worship you. Our heart, our desire is to see the nations worship. Our cry, our prayer is to sing your praise to the ends of the earth, that with one mighty voice every tribe and tongue rejoices. Our heart, our desire is to see the nations worship you. Sige, magtindog kita. Dalayawan gid ang Dios kagamay sang aton Ginoong Hesukristo tungod nga kita ara kay Kristo ginhatagan niya kita sang tanan nga espirituhanon nga mga pagpakamaayo. Ini nga mga pagpakamaayo halin sa langit. Bisan sa wala pa matuga ang kalibutan ginpili na kita ngatdaan sang Dios nga manginbalaan kag wala sing kasawayan sa iya panulok sa aton pag-isa kay Kristo Jesus. Tungod sa gugma sang Dios sa aton ginplano na niya nga daan nga kita mangin-iya nga anak paagi kay Kristo Jesus. Inisuno sa iya nga luyag kagabubuton. Dayawon ta ang Dios tungod sa iya makatilingala nga bugay nga ginhatag niya sa aton bilang pagpakamaayo paagi sa hinigugma nga anak. Amen. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace. In Jesus' name. And all your people will say, Amen. Plakpakan tang Ginoo. Magsinadya kita sa presensya sa Ginoo. Magkasinaot kita sa Ginoo. Hallelujah. Mga bata, masinadya kita. Alin Kabukiran, hasta kapatagan, amon pagdayaw, labot sa imo.